Exodo, Kapitulo 19. Ang mga Israelinhon sa bukid sang Sinai. Sa nahauna nga adlaw sang ikatlo nga bulan, sa tapos ang mga Israelinhon makahalin sa Ehipto, nag-abot sila sa disyerto sang Sinai. Naghalin sila sa Refidim, kag nagkadto sa disyerto sang Sinai, sa diin naghimo sila sang ila kampamento sa atubangan sang bukid. Dayon nagtaklad si Moises sa bukid sa pagpakikita sa Dios. Ang Ginoo nagtawag sa iya gikan sa bukid kag nagsiling, "Amo ini ang isiling mo sa mga kaliwat ni Jacob, nga mga Israelinhon. Nakita ninyo kung ano ang ginhimo ko sa mga Ehiptohanon, kag kung daw ano ang pagdala ko sa inyo subong sang isa ka agila, nga nagadala sang iya mga buto sa ibabaw sang iya mga pakpak. Kag gindala ko kamo sa akon. Karon, kung magtuman kamo sa akon kag sa akon mga sugo, mangin akon kamo kaugalingon nga mga tawo. Ang bug-os nga duta akon, pero kamo mangin akon kaugalingon nga pinili. Kamo mangin isa ka pungsod sa mga tawo nga magaalagad sa akon subong mga pari. Isa ka pungsod nga nahalad sa akon lamang. Amo ini ang isiling mo sa mga Israelinhon." Gani si Moises naglakat kag ginpatawag sing tingob ang mga pangulo sang mga tawo, kag ginsugid sa ila ang tanan nga mga butang nga ginsugo sang Ginoo sa iya. Dayon ang tanan nga mga tawo nagsabat, "Tumano namon ang tanan nga ginsugo sang Ginoo." Ginsugid ni Moises sa Ginoo ang sabat sa mga tawo. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, "Magakadto ako sa imo paagi sa madamol nga panganod, agod ang mga tawo makabati sa akon nga nagahambal sa imo, kag magapati pirmi sa imo." Ginsugid ni Moises sa Ginoo ang sabat sang mga tawo. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, "Kadtoi ang mga tawo, kag pahandaa sila sa pagsimba karon nga adlaw kag sa buwas. Kinahanglan labhan nila ang ila mga bayo, kag maghanda pagid sila para sa isa ka buwas. Sa sinang adlaw ako ang Ginoo, magapanaog pakadto sa bukid sang Sinai, sa diin ang tanan nga mga tawo makakita sa akon. Kinahanglan butangan mo sing mga dulunan ang mga tawo sa palibot sang bukid, kag singgana sila. Andam kamo nga hindi magtaklad sa bukid, o kun magtindog sa kunsaran sini. Ang bisan sino nga makatandog sini, pagapatyon. Dapat siya batuhon o kun panaon, nga wala sing isa nga makatandog sa iya. Amo ini ang himuon sa tawo o kun sa sapat. Kinahanglan patyon sila. Kung patunugon ang budyong nga sungay sang karnero, ang mga tawo magataklad sa bukid." Nagdulhog si Moises gikan sa bukid pakadto sa mga tawo, kag ginpahanda sila sa pagsimba. Ginlabahan nila ang ilang mga bayo, kanagsiling si Moises sa ila, "Maghanda kamo sa isa ka buwas. Hindi kamo magtandog sa bisan kay sino nga babayi." Sang pagkaaga sang ikatlo nga adlaw, may daguob kag kilat sa bukid. May madamol nga galom, kag may matunog nga huni sang budyong nga sungay sang karnero. Ang tanan nga mga tawo sa kampamento nagkurog sa kahadlok. Gintoy-toyan ni Moises ang mga tawo sa pagwa sa kampamento sa pagpakigkita sa Dios, kang nagtindog sila sa kunsaran sang bukid.
ang bugos nga bukid sang Sinai natabunan sang aso. Kay ang Ginoo nagpanaog sa sini nga bukid paagi sa kalayo. Ang aso nagtubok subong sang aso halin sa simboryo. Kag ang tanan nga mga tawo nagkulurogid. Ang tunog sang budyong nga sungay sang karnero nagtudo pagid. Naghambal si Moises kag ang Dios nagsabat sa iya sa daguob. Ang Ginoo nagpanaog sa putok-putokan sang bukid sang Sinai. Gintawag niya si Moises sa pagkadto sa putok-putokan sang bukid, kag si Moises nagtaklad. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, "Dulhog ka kag paandami ang mga tawo, nga hindi sila maglakbang sa mga dulunan sa pagtulok sa akon. Kay basi madamo sa ila ang magakalamatay. Bisan ang mga pari nga magpalapit sa akon, kinahanglan magpakabalaan sila sang ila kaugalingon. Kay kun hindi, silutan ko sila." Si Moises nagsiling sa Ginoo, "Ang mga tawo hindi makataklad kay ikaw nagpaandam sa amon nga nagasiling. Butangising mga dulunan ang bukid kag pakabalaana ini." Ang Ginoo nagsiling sa iya, "Dulhog ka, kag dalha si Aaron sa pagtaklad upod sa imo. Pero ang mga pari kag ang mga tawo hindi dapat maglakbang sa mga dulunan pataklad pakadto sa akon. Kay kun maglakbang sila, silutan ko sila." Si Moises nagdulhog sa mga tawo kag ginsugiran sila. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang ato naman masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 20. Madamo gid nga salamat.